This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Isa ka Janitress sa siyudad sang Talisay ang na-diagnose nga may cancer. Single mom kag may mga apo na. Gani ang mga manunudlo kag mga estudyante sa ginaobrahan niya nga bulutuan amo ang nagpangita sang paagi agod nga siya ang mapuligan. Ang istorya nila ang aton saksihan sa ikaduha nga episode sang Baganihan. Good morning, everybody! Good morning, TUP Visayas! Gamit ang cellphone kag tripod, nag-live selling ang mga manunudlo sa sulod sang campus ng Technological University of the Philippines, Visayas sa siyudad sang Talisay. Igusa ako, mas magutlod siya. Ang talisabtang, masakay. Sa likod sang kamera, masako man nga ginahanda sa mga school staff ang mga produkto nga ila ginabaligya online. Halin sa bayo, mga bag kag mga fashion accessories, ila ginatanyag sa tuyo man nga makatipon sang pondo para ibulig sa school janitress nga si Marilo Cornesa, ang 48 anyos nga Iloy nga na-diagnose nga may cancer. TUPV Cares and the rest part sang team namo sa TUPV Cares, we thought of a way of how we could really exemplify our care pagmamalasakit sa fellow namon nga TUPV. This time, in this case, this online selling is intended especially to Manang Marilu. Ako personally, I find inspiration man sa iya bala to amo lang ang nature sang iya job, wala ta ginaamo lang na ang mga janitress, pero sa minimum bala nga gina-receive nila, pero still hindi mo makita ang aging kapoy siya mag-report sa office. She's always smiling, she's always so positive, and do her job really well. So that's why na-appreciate na siya namon. Pati mga tanom, isa-isa man naging tipon sa mga security guard para mabaligya. Still, the time of pandemic, so we cannot just, kung saan pa bala, tight man mo ang budget sang kada isa, pero we really think na, we can still do something. We can do something about it. In one way or the other, we can help Manang Marilu. Mayong aga, maluya na si Marilu sang aton ginbisitahan siya puluyan sa Bangga 12. Malayo ang iya hitsura subong sa mga litrato, antes pa man siya na-diagnose nga may cancer sang Hulyo. Amala na nga ako na tiyan na kung gabi hindi ko katulog. Tapos pag gabi nga hindi ko makakatulog, gabangan ko na. Kasi luluka ko na, sir. Kakapoy na na daw sa pamasyag mo kapoy. Do binakapoy, magikapoy manggit, sir eh. Siyempre ang lawas to daw kakapoy, man inabatsyagon, kung may ginabatsyag ka. Galing kay amula na, sir, do ginabakod ko lang ako galingan ko. Tungod niya ang kabataan ko, wala sa akon. Istorya ni Marilu. 14 anyos na siya nga nagatrabaho sa eskwelahan agud mabuligan ng iya pamilya. Ang iya duwa ka mga kabataan nga babayi, natigayon niya nga napaeskwela tubtob nga nakakuha sa vocational course sa kolehiyo. Bulag siya sa bana, gani daw wala untat ang iya pagpanikasog, ilabi na karon nga may duha naman siya ka mga apo. Sir, yung makaskwela sila, sir. Maski paano, nabilin ko ng isa ka nanay. Para ang isa matulong ko sa eskwelahan. Balikon ko naman ng isa. Ako gawpro. Panimuha ko, sir, nga makakita ko sila sa mga lonely pa, makabala sila. Maski paano, sir, dala mo lang ng pulis, sir, makabulay pa ko sa ila. May aga. Lipod sa ihibalo ni Marilu, may dala ang Baganihan nga sorpresa sa iya. Upod namon si Jan Arsayo, ang representative sang Grace Pharmacy nga may bit-bit nga bulig para sa iya. In behalf sang
Negros Grace Pharmacy sa pagselebrar namon sa amon ika-50 nga tuig. Gin gaang ko sang responsibilidad ni Mr. Ian Lo ang tag-iya sang Negros Grace Pharmacy may paabot yun ang gamay namon nga bulig sa imo kag sa imo nga pamilya. Madaming salamat sir sa Negros Grace Pharmacy sir. Kay bisa nang ako ang kinpili mo sir nga matagaan sa niyo bulig sir. Wala ko na-expectar sir nga maabot ini sa akon. Kag dako na ni sir nga bulig sa akon para sa akon sir. Dako na niya mabulig sa among pamilya sir, sa akon niya kabataan para sa amon niya pagkaon kada adlaw kag sa amon niya mga kinahanglan sa sulod sa among panimalay. Sir, salamat kid. Madam, salamat sa inyo. Kay Lord, madam, salamat Lord. Kay ikaw, gid Lord, ang nagiya, Lord, niya magkanto din si Sir sa akon. Wala mapungga ni Marilu ang pagtulo sang luha sang mabato ng bulig gikan sa Grace Pharmacy. Isa siya sa mga napili nga buligan pinaagi sa cheque nga nagabalor sa 20,000 pesos sa pagsaulog man si ika-50 nga anibersaryo sang kumbuyahan. Siyempre, siguro tungod sa pangabudlay ni Mama sa amon, sige siya obra. Launtat ang obra ni Mama. Iskat na balon ko siya, hindi na siya mabubra. Hindi siya mamati sa mabubra, siya Japon siya. Kaya hindi siya gusto nga pabugati siya sa amon. Pero nagpasalamat kami kay kami napili sa Grace Pharmacy nga bulikan sa amon nga sitwasyon ni Mama. Nakabakod ka lang, Ma. Kaya to ni mga. Antes kami nagbiya sa puluyan, isa ka pangamuyo ang ginhalad ni John para kay Marilu. You're a loving God, Father. You're the God of miracles, Father, and this is nothing to you. You have let the lame walk. You have let the blind see, Father. Father, we pray that you heal this woman, Father God, in Jesus' name. Heal her, Father. Give them strength, Father. Give the family strength, Father. Father, ginapakayo uli na mo sa kalat sa imong anak ng si Kristo. Amen. Salamat, Jesus. Thank you, Lord. Sang masunod na nga adlaw, duga nga sorpresa ang nabato ni Marilu. Sang mismo ang mga kaobdanan niya na sa TUPV ang nagbisita sa iya. Halin sa live selling, nakatipo ng TUPV sang kantidad para bisan paano makabulig sa kinahanglanon ni Marilu sa pagpabulong kag gamiton sa sulod sang panimalay. Nagpasalamat ko no sa napadumdum sa ako kung nagapalangga sa akon sa tanan sa TUPV tanan kinhalos. Wala rin ko sang pili sa TUPV. Halos tanan sila nagadumdum sa akon. Ginsugdan sang katapos ang school community sang TUPV kag karon madamo pang luyag magbulig agud bisan paano matagaan sang paglaom kag kalipay ang pamilya ni Marilu sa piyak sang pagtilaw. Sa mga luyag pagid magbulig kay Marilu, sarang ini mapadala sa TUPV Cares GCash account kag cellphone number nga makita sa inyong mga screens. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin Baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.